banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas! Happy Paniaga sa mga kaaksyontang nagapamati na kag nagatutok na diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon sa sining udto kabayontang okslang kamo sa sining adlaw sang Biyernes mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Pero ang taga Purok sa may barangay Banago ang kuan subong nagkalisod kay tinawad-an sang puluyan ang ining more or less 14 ka mga panimalay mga kaaksyon mga sa pinaka-latest nga report sang Bureau of Fire Protection nga 13 ang gintupok sang kalayo kag isa ka storage facility sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, sining syudad sang Bacolod. Wala naman sang na-injured mga kaaksyon based sa report sang Bureau of Fire Protection, mga kaaksyon pagi kay City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Ligaspe nga ang kalayo to kagabi naghalin sa puluyan ni Jerry Villamor mga 6:45 according sa Bureau of Fire Protection mga kaaksyon, no? Nga nagtupok sang siyam tanan kag siyam ang totally damaged kag apat ang partially damaged mga kaaksyon. Amo nang pinaka-latest nga report sang Bureau of Fire Protection diri sa syudad sang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Karon nga agahon nagsabat man ang balita mga kaaksyon ay perti man ka subo nga mga balita mga kaaksyon, no? Sa syudad sang Cadiz mga kaaksyon ginahulat pang detalye karon dugay-dugay matapos nga duwang patay, no? Nga nagsangit lang ni ang kargab lang at tubos ang trucking na kuryente ti ang driver kag helper sini patay mga kaaksyon. Bantayan ang dugang sining detalye karon dugay-dugay, no? Grabe nga mga balita ni. Oh, sige, sa ato sining nga mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa ato sining nga mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod
kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Plus ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga syudad kag kabanwanan. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa oriental side nga nagapamati diri sa inyo sining palatuntunan, no? Karon dugay-dugay hibaloon taman ang latest nga report angot sa sining pag-ambus kahapon sang duha ka tropa sang 47th IB, no? Ang New People's Army daw nakapagwa na sila sang information or ginako sang NPN plus man ang katapos ang Philippine Army nga nagakasubo bangod sa sining duha ka mga soldado, organic members sang Philippine Army nga napatay sa among pagpanglutang kahapon sa syudad sang Himamayla o syudad sang Sipalay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Clanen Antique, kag tubtob sa malabutan sa ato sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ano mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. Aton hibaloon ang balita ni Aksyon na Marlon Hidovia. Ini may kang tanan sa Comelec Negros Occidental, ginaprepara na ang Register Anywhere policy nga iga-implementar sang Commission on Election. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon paghatag sang bulig sa mga nasunugan sa Barangay Banago, liwat nga ginpasiguro ni Capri Mijares kinanglanon sang apektado nga pamilya ginatinguan man sang barangay. Sa BCPO, temporaryo tanay mangin kaupod si Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa nakapiyansa na si Ulysses Karampatana, yadtong suspect lang naglutang sa miyembro sang Scout Rangers kag civilian mga kaaksyon. Nakapiyansa na kuno sa duha ka mga kaso niho. Kag duha ka kaso sa paglapas ang RA 9165 batok sa drug pusher nga nadakpan kahapon sa drug buy-bust operation, ginahanda na sang City Drug Enforcement Unit. Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni Aksyon na Eden Abuso, 32nd Brigade sang Philippine Army, nagapatigayon sang combat operation sa lugar kung diin ginluthang ang duwa ka mga militar. Pamilya sa mga biktima nakabato na bulig financial gikan sa tropa sang Philippine Army. Sa patrol nga balitahon na pabayan nga linuto kuno ginatanaw nga rason sang Bureau of Fire Protection sa nagluntad nga sunog sa Barangay Banago kagabi. Kag nanuning Barangay 7, way pa ni kabaton kuno sang premyo sang nakaligad nga street dancing competition. Ay, nano ini? Way pas la kuno kabaton niya. O ang butang ibandira nga mga nagkuha sang awards nila kung nakabato na, no? I-check tayo na karon
ang balita kung malabot na ang tagreklamo mga kaaksyon. No? Sa balita kay aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, ini may kangtanan sa duwa ka mga persona nga nagkala-aksidente na kuryente, lunsay, patay ining driver kag helper. Balita naman kay Akson Nelson Patinio, duwa ka adlaw nga training workshop sa POPS Plan sa Banwa sang Calatrava, ginpatigayon sang Department of Interior and Local Government. Sa balita national, bagong Omicron strand ginakabalakan suno sa Ukta. Kag IRR sang SIM registration law balaho ginapadali ni Senator Win Gatchalian. Win Gatchalian agod nga mabuhinan ang mga tax scam. Department of Foreign Affairs o kung DFA nagalaom nga makadihon sang Code of Conduct sa South China Sea. Kag total ban sang pugo posibleng i-rekomendar sang Senado. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share, ipadala lang inyo sining mga mensahe kay terahon taina karon dugay-dugay sa aton sining pangalagad. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Ayos, daligid lang kay matagta pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, daligid lang kay manamyaw tabala sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto kay Kristen Minies Villalobos, kay Vanessa Mayo, Ray Flores Barriuga, may lang pag-monitor sa kay Lilia Anilado, Jose Erson Lapinigjonyo, Ryan Belio, Kristen Minies Villalobos, ara naman si Rene Casaclang, Jovi Monares, Manjo Arnijo, Liberty Binitin Obaldo, sa kay GVL Lontayaw, JR sa Bologna, JRC Bologna, no? Kay Karen Miraflor, Evelyn Sinaon, Billy Albay, Maria Ilesa Gawan, Elizabeth Casuyon, Gerald Babaw, Toto Asis Mahinay, no? Kagiban pa naton nga mga kaaksyon, no? Nga nagapamati sa sining udto kay Inday Blasa, Rosmare Hinita Guevara, no? May lang pagpamati. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, si Santo Celdes Noel, no? May lang pagpamati, Santo Celdes Noel, Emily Torrecampo Malayas, Edmar Kilitar, Alex Montesa, sa kay Bain Baldiwasa, no? Thank you, Gid. And Artemio Hardenico. Salamat, Gid, no? Jeffrey Arcoyo Niagata. Thank you, Gid, Jeffrey. Salamat, Gid, no? Ivan Wesna, Mando Maravilla, sang barangay Minuyan, no? Kay Mando Maravilla. And Leah Younger Esquivel, ga-monitor sa Talisay, no? Ayos, Ryan Bilyara naman,
Manjo Arnijo, okay? Sa kay Jigoval Flores, no? Kay Jigoval Flores, no? Gamonitor sila sa mga upodya nga mga guard sang City Engineer's Office compound kag LCC Germ PC employee. Okay. Sige, thank you Jigobal Flores. GVL Ontayaw, gamonitor sa Himamaylan. Okay. Karen Miraflor, ara naman sa Barangay Tanguba. Ano ni siya? Mayong udto Action Rex, ari kami di sa is bago, sir. Rex, ano bala ang mga empleyado de? 11:45 pa lang, naghambal na nga manyaga anay sila. Sir, kadamo na nga mga tao diri sa SSS. Hindi bala dapat, sir, may bulos sa ila para sige ang pagatubang sang mga ga-process sa mga himata, may ara nga ga-process sang burial. Layo pa kami sa upper kami nga sa binubuhan, gabaha pa ang suba. Ay, nyaga na sila yan. Las 11 lang gani. Ay, nyaga na. Sige si Vanessa Mayo, salamat gid, Vane. Thank you gid. Gabugtaw pa, gamonitor si Vanessa Mayo. Evelyn Sinaon kag Nanay Evangeline or Nanay Evangeline kag Lani Hulagay, no? Dira sa Procasano Alihis, no? Gamonitor. Okay. Rosemary Hinita Guevara, thank you man. Lilia Anilado, salamat gid, no? Gerald Babaw. Imelda Madrigaliho, no? May lang pamati Imelda. Okay. Maria Elisa Gawan, may lang pamati dira sa Kinutkot Resort sa Dulao, Bago City. Ayos. Okay. Daligid lang ha. Kailan taon to diyan is dalom mo. Kumayari pa. Milili Uligo, salamat gid. Ronilo Pahilanga, no? Tamyaw lang asawa ya si Jinky Pailangga, pamati di siya subong. Okay. Thank you gida. Ang nagatamyaw ng iyabana, Ronilo Pahilanga. Dagang salamat. Jose Erson Lapinighonyo, may lang pamati, may nakuryente nga nakasakay sa 10-wheeler truck sa Sagay area, driver kag helper ang involved. Gani man. Ginaulat pa na namon subong Jose Erson Lapinighonyo yung detalye at ito si Action Roger Gotib, no? Na headlines ko na ina. Sige, ang iban sini, pakaronan ta mga kakson. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:06 ang aton oras, 30 días na lang nabilin kag Christmas Day na, while 37 days before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon. No? Sige, standby na aksyon na Eden Abuso, life extension coffee mix anay kita. No? Ang life extension
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na idinabuso sa patrol mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa latest nga investigation sa Bureau of Fire Protection angot sa sining sunog kagabi nga nagluntad sa area sang Barangay Banago. No? Napabayaan ko nung linuto ni ginatanaw nga rason sang Bureau of Fire Protection sa nagluntad nga sunog sa area sang Barangay Banago. Sa detalye sa ning balita, web aksyon na Ida Nabuso, aksyon na din. Action Rex na pabayaan nga linuto ang ginatanaw sa karon nga rason sa Bureau of Fire Protection sa nagluntad nga sunog sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod, nagluntad ini kagabi, Nobyembre 24. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi, sinasang investigasyon, nag-umpisa ang kalayo sa balay ni Jerry Villamor nga nagaluto gamit ang kahoy. Kagin aligar, iya ini napabayaan, rason nga nagdako ang kalayo, nasunog iya balay, kag naglapon sa mga katupad sini. Sunod pa kay Legaspi, himo sa light material sa mga balay, rason nga madasig ang paglapta sang kalayo. Sa record sa BFP, siyam tanan ang totally damaged, kag apat ang partially damaged, kundiin nagtugas ang 75,000 pesos na balor sang kahalitan. Ginpanugya naman ni Legaspi sa mga pumuluyo nga hindi magkalipat, nga siguraduhon ang safety kon magluto. Pamatinaton si City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi. Ang aton origin to ma'am sa investigation kay sa aga is sa balay ni Mr. Jerry Villamor. Aron sa mga sana nakatuwa na sa mga balay to nga nagkasunog. Kag ang aton tong count sang sunog is 14, 9 kabalay nga totally damaged, tapos may isa to nga dalawang bodega sa mga fishing materials nila bla. Nga ginabutangan dra kadi kapangisda gurong ibandra sa panimalay. Tapos may apat ka partial, so ang total count is 14, apat ka partially damaged, 9 ka totally damage, kag isa ka total mga daw gulog-bodega nila para sa ilang mga fishing materials. Tapos ang input ni sa mga balay ni mga makeshift ni kalabanan nga Ginpanugyan man Action Rex ni Legaspi nga kung sa mga amo na mga lugar mas maayo ang mga pumuluyo, may pondo nga tubig in kaso may mga emerhensya nga magluntad kay ti kung kaysa hindi makadali-dali ang BFP labi na sa mga amo na nga lugar kay ginako iya sini nga dulce ginigali Action Rex sa sumpon sang host ni ang ila ginahimo para malambot dito sa area kay dito na to sulod-sulod sang Gamay ang dala nila. gamay gid Action Rex ang dalan ti layo ang ginparkingan sang BFP truck ti mayo lang sufficient ang ila sining host para makalambot man dito sa punta. Tapos ginasuggestion niya man, gina-encourage niya basi may mag-donate bala sa mga kada barangay nga may mga sa mga squatters area sang auxiliary pump para mas mahapos kung may magluntad nga emerhensya kag sunog dira na lang masugpon sang host ang BFP para mas hapos kag mas malapit para gilayon matap na mana ang kalayo. Balita rin sa patrol, ang ka-action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Ida Nabuso. Balita sa Patrol. Daligid lang mga ka-aksyon. Matagtanay pila ka mga commercial. Standby. Aksyon Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Kuhauntang balita mo pagbalik sang Aksyon Balita Banat Bulig. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maimpa siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karon niya sa umuan kung kumanaki. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio.
maskin gubaon na nakabati ka. Inganak ka ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong pritsa lang Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 ng aton oras, mga kaaksyon, no? Live extension super fiber, anay kita, no? May connection sa may... Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero Likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 nga oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Paghatag sang bulig sa mga nasunugan bala sa Barangay Banago, liwat nga ginpasiguro ni Cap Ricky Mijares. Kinanglanon sang apektadong pamilya, ginatinguan man sang barangay nga mahatag ini tanan mga kaaksyon. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Ginatinguan karon Aksyon Rexa sa pulong barangay dira sa area sa Balasbo na ma-provide ang tanan nga kinahanglan sa iya mga residente nga nalitan sa sunog, especially sa Purok Kitahanon, halin sa pagkaon no kag tanan nga kinahanglan halimbawa may mga kabataan dira nga needed ang gatas, well provided ina isang tatapan ni Cap Ricky Mijares no kay silingati masubo-subo ini nga magluwas ka nasunugan ka nagahilapit pang Christmas gaway kay imoy puluyan na dugang pa ni Mijares sige pasubong ang ila sin-inventory kit kung pila ang final list sa damage ka mga houses kaya may mga nagdukang medyo gulgagmay balang daw balay action rights pero pinagpalista man na. Do kagamay lang ni 75,000 lang ni tanan ang damage niya mo ning report sang Bureau of Fire Protection no? Ikaw yung mga kalaman, hindi may daw blight materials no? Mga barong-barong lang ni. Correct. No kag tiway magid mo gamitan masyado mo. Ano pa kalasig lang sa paglamon man sang kalayo ka? Gani nga kita kung report sang Bureau of Fire Protection linya 75,000 lang. Gani kiti kagamay nila Pila sulit. ganito ka balay to do 11 Apulo. Ano na sa kay kapitan do 14 lang pati yung partially. Partial. Pero sila damo pag hindi aksunat kay may araga palista nga di kabalo ka so next halimbawa nagpatukod ka balay nga mayor may bata nga nasawa masugpon to siya sa imong balay kung sa mga lapad na nga lupi di extension pero di sa mga paresoning nga daw kagutok yung ka daw squatter ang style isa na nga kabalay sugpon yung kwarto nagpalista man. Pero sila titinguhan tayo nga na-provide aside niya sa iya sa city pagi sa DSSD nga ginahatag or igahatag na financial support. Pero initially, ano nang nahatag sang syudad subong kag barangay Action Art as of the latest? Pagkaon pa lang sa next process pa na sesyon pa ang sa financial assistance. Alima sesyon pang barangay kasi rin ang pinakadako nga pwede ma-provide natin nga available ng funds ihatag na sa city.
Dahil sa DSSD most likely na ang nabalaan taxon next cash malamang yung process nila upon assessment para man ang ihatag sa mga pumuluyo. Pero si Ma'am Pasitabi ay pagid naka-reply kung pila bala ini ang total na ihatag sa totally destroyed kag partially damaged. No? Kaya mo palang ina-assist nila kaya tinara balay action next ganito pa rin na duwa ka pamilyang ka-claim tag-iyada sa balay kaya may extension no. Kaya mo pala siguro subong lang gina-consolidate nila most probably karon sa apon na ara na no sa value or amount nga may ang city kay less than Mayor Albi nagkadto na to sa lugar yan mismo. Nagkadto sa kay nasang kagabihon mo? Oo, gabi pa lang nagkadto na to siya sa pag-check. So, isa man na siyang commitment. Kita yung raan mag-konsyal na Anong dalom sa to? Mga yan na sang baybay? May portion na kung isa kita ano mo, nang isang may malaton-lakton mo, dado hindi pala magyan na sa lakyan. Kabudlay na dasang lugar action next. Lapit na natin yung bay. Ato na diskilid bay. Inong lugar, kamalo ka naman na sa lugar nga sinugpulanay lang. Ang mga balay, kag tiugsaran, wire sa kaugalingon ko, ugsaran mo sa piyak. Ang galumbalay mo sa piyak mo. Amol na ang sitwasyon nila. Pero sa Mikapti, ibuligan ta ini sila. Bangod kay nagkakinanglan kapin pagid. Subong nga sitwasyon, kalagay lapit ng Paskwa. In fact, panawagan, ganay sikap kay Ina sa line na interview na ito niya. Sila niya, basi kung may sulusubra ka mo, bisan inog na pobra lang alay balay, no? Alin sa mga atop kag kawayan, nga hinuon nila, nga hayubayog naman iwat agod magkabalik ka sa ila sinitag sa mga pulian before sa Christmas Day celebration. Yari pa maglaan natin ang interview taliwat sa kay Kap Mihares sa Barangay Banago. Ang akong lista dyan, si ang totally, duwa ang partially. Waya problema ang bumuluyo nga arada nagbakwit kay maakomodar niya sa tanan sang barangay, bahin sa ila pa pagkaon, no? Labi na ginang ila kabataan, di nga ginagatas, di siyang iniging providan, ta aga pa ang ila di nga 8 ka kabataan, nga gatas, ginatagan ta di gatas, kagang ila pagkaon, action at no, interest nga hindi sila kasailo sa ila area, pagkaon sa ila wala problema, i-akomodaron gina sila namon. Sa barangay council, kung anong masarangan sa barangay council, siguro action at tiyon na nga buligan natin sila kay Christmas, kung ano lang pinakadako nga yatag sa barangay council, amo nang yatag ko. Ang amount person Rex, i-check pa rin na kung makasesyon na sila kung bilang available na funds ka pwede ma-provide sa barangay. Luwas pa of course ang financial assistance man na mahino ihatag sa PSSD o kung sa sunod sa Macorod Pagi sa pagtapan ni Ma'am Pasita Pero. Ma-update sila ko na bandayan sa reports afternoon edition. Atong balitagikan sa Bacolod City Hall, Boy Luginador sa ino sa Life Extension Super Fiber. Makabulig ni pa siguro abot makalikaw kita sa stomach at colon cancer. Amo ni sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa ginaksyon Artay Hopon. May lang pagpamati kay Daddy Roberto Bibi Esporo kag Mami Belinda Esporo. Alin sa kay paring John kag Ronali Solinap dira sa La Carlota, no? Ga monitor. Oy sa mga kaksyon ta DTX 500 anay, no? This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya.
hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This
Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag Na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:35 na nga oras kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial Comelec Negroso. Ginapreparahan ng Register Anywhere policy nga igapatuman sang ahinsya sang gobyerno. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga labang agagin na palayag ni Negros Occidental, Provincial Comelec Supervisor Attorney Ayan Lian Noria nga ang isa sang bagong pulisa nga ginapagwa sang Commission on Election kon Comelec Central nga Talatapan.
amo ning register anywhere policy. Pero kung klaro niya nga ginahulat pa nila ang mekanismo sini ang pagpagawa sa resolution agot limabaluan kung bala ang Negros Occidental isa sa himuon nga pilot areas sa ning register anywhere policy. Ang matabo sini nga once ka maumpisan ang implementasyon damuon ang mga registration areas para nga hindi na mapudlayan ang luyag nagparehistro para sa nadala ng October 30, 2023 nga barangay kag SK election. Magluwas pa di nga may arag diya sa ginatuwag nga satellite registrations. Ugaling kay manti madamo-damo ang gina-expectar sang kumulik nga magaparehistro mo sing liwat sa pagbalik sang voter registration nga suno kay Ana Noria ginbago man gani ang petsa sa pag-umpisa sang petsa sa pagbalik sang voter registration kay himon na ning December 12 no December 12 sering 2022 atop ini sa katapusan nga semana sa bulan sang Mayo tuig 2023. So muna hulaton pa ni Ana Noria ang resolusyon nga ipagawa sa Kaumalek Sentral nga Talatapan kay ang plano is ang Metro Manila amo ni isa sa himuon nga pilot area kag sa mga selected cities no sa implementation ring registration con register anywhere policy. Yari si Atty. Ana Noria. Ito i-disagin sa Eros both sa December 12 as per latest information, December 12 pasugod. Once magabot ang resto, i-formally ko sinyo ipadala. Ano na siya open for everybody. This is the beginning sang cycle of registration para sa October 30 yung barangay election, barangay NSK, also sa 2025 atong midterm elections. So everybody can register from SK to regular voters. Part na sa amon nga policy nga masatellite kami sa mga kabarangayan para magpa-register sa mga gusto mag-register. Yes, naka-mega audit na kami sa amon yung BRM. May mga bago kami nga mga in-introduce ng mga systems like ang bago sa mga register anywhere. Pero wala pa na namon na wala ko pala kung included ang Negros Occidental or Bacolod. Pero daw maging pilot na naman sa mga register anywhere, meaning is can di ka ma-register, pwede na. Wala ko pala anong mechanics pa as of now. Sa ibang nga balita, pagkaroon ko lang sa action filing line angot sa 2023 nga proposed sa budget sa Negros Occidental man kahapon sa regular nga sesyon sa Sangguniang Palalawigan gintalakay na ini. Ang plano nga hambal ni Committee on Finance Chairman Board Member Romel Divulgado nga ang target nila is December 6. No, December 6 target nila nga maaprobahan sa third and final reading ang 5.1 billion pesos nga proposed budget no sa December 6 i-present niya ining budget kag inuso sa second tubtob sa third kag final nga pagbasa. Ang kakasinugikan sa Kapitolyo Action Marlon Hermoya una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Marlon Hinovia. Standby na kay Aksyon Eden Abuso sa Nokpo, no? No backlash dashboard na. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tiol nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad. So na idenabuso sa Nukpo pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Ayos manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta may lang pagpamati kay Anthony Lowy Habagat no. Anthony Lowy Habagat kay Novi Magapan and Dari Flores Barrioga no. Pandanon DSB kag happy birthday sa kay Novi Magapan. Okay, happy birthday Novi. Birthday mo gali Novi. Diding Alohamento, salamat gid. Kay Reyna, kay Rona Rida Trava, salamat gid sa Valenciana, no? Ayos, Alex Montisa, ari na siya sir, nagtuhaw na. Sino ning nagtuhaw? Gating baliw sao. Oscar Solia, pa-shout out idol. Oscar Solia vlog. Ayos, thank you gida. Rodi Magbanwa Jr., gagrit lang sa pamilya Magbanwa sa La Castellana kag Kagawa Darwin Grijaldo sa Santo Rosario Binalbagan kag Kaloys Chicken Inasal and Seafoods. Sa din siya sa Binalbagan man. Rodi Magbanwa Jr., salamat gid. No? Jima Tagwan, okay. Madam Virginia San Antonio Alpenda, salamat gid. Homa Lumina, thank you gid. Rizal Balsimo, thank you gid Rizal Balsimo. Tutumets, may lang pag-monitor. Okay. Kagiban pa naton si Ronilo Pahilangga ga monitor. Okay, nabasa to ni Kina. Kag si Jinky Pahilangga. Hilton Lipora, ga-monitor si Sharon Jum, ga-monitor diri sa Pasay. Ayos, salamat gid Pelton Lipora. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na standby. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Philippine Standard Time, last 12:46 ang aton oras, no?
Sige, mighty si anay, kulang balang imo sining lawas ang vitamin. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Maki-update anay sa atong sining patrol, no? We have Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa 302nd Brigade sang Philippine Army bla nagpatigayon sang combat operation sa lugar kung sa diin ginluthang ang duha ka mga miyembro sang 47th Infantry Battalion sang Philippine Army. Pamilya sang mga biktima makabaton sang bulig pinansyalo gikan sa katapo sang militar. Yari ang countdown sang balita upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex padayon ng pagpatigayon sa combat operations ng 302nd Brigade ng Philippine Army matapos nga ginluthang ang duha ka katapos ang 47th Infantry Battalion dito sa may sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan sa siyudad sa Sipalay kagapon sang udto Nobyembre 24. Suno kay Colonel Leo Peña, tagpamuno sa 302nd Brigade ng Philippine Army. Ilahi muon ang tanan Action Rex para mahatag ang hustisya sa kamatayon sa Sergeant Reggie Glendro nga taga-probinsya sang Capiz, kag Staff Sergeant Ken Camilan nga taga-syudad naman sang Kabangkalan. Taga-Kabangkalan si Camilan, gali? Yes, Action Rex. Kaya si Glendro, ang Isaya taga-Capiz ni? Oo, pero sini nga aga, ang pamilya nila Action Rex nagkadto dito sa may St. Peter sa Sipalay para ma-process na mahimos ang bangkay kag madala naman sa tagsa nila ka mga panimalay. Dugang pa nga base sa inisyal nilang investigasyon sa buligman sa Sipalay PNP, apat ni Action Rex ka mga persona nga ginapatihan miyembro sa Communist Terrorist Group ang nagpatay sa Glendro kag Camilan. Apat, pero na to kagapon may 5. 5 to kapon mo. Oo, sa interview ko sini nga aga nga ba si Colonel Peña nga 4 ang ini nga mga armado nga ginapatihan miyembro sa Communist Terrorist Group. Nakaposisyon gito guro yang daan yang 4 ni kag puro anong mga armas kaging gamit man? Mga M16 Action Rex kay mo to balas ang M16 man ang recovery sa lugar. Kag actually natabuan isang insidente, kurbada ni siya. Kurbada nga taklaron. Oo. Ti hambal gani ni Peña. Tapos na wala pa malay, may balay to daw. Isa to sa roonhan-unhan pa. Correct, Action Rex. Kaya ti hambal ni Peña yang mapatigayon ng nisirtani isang initiative bala nga coordination para sa local peace engagement sa lugar. Pero ti ako to natabo. Tingin pa mangko ta gani ti may mga intel kini Sir ang piyak man nga grupo. Tungod nga nabalaan nga muna oras maagi sila, dira sila maagi. Ti ambal niya ambal ni Colonel Peña ti hindi gina malikawan Action Rex ti red area ginaman nato nga lugar. Hindi wala giklaro ya nga hindi man niya tanan supporters sa NPA pero tungod nga may aras ang iba ni nahadlok sa mga CTGs, tiya mo na ang rason kung nga tiya mo na makahatag sila informasyon angot sa mga whereabouts abi sa mga nagapatigayon dira nga mga militar nga nagapatigayon sang coordination sa LGU kag sa barangay mismo. Ti pahayag ni Peña nga base sa ila assessment mahuyang naman gid Action Rex ang ila puwersa kay ti hambal 4 lang to gani sila ma'am
Kutsingon na naguyang, nagit kang nagadutay, nagit ang ilang miyembro. Rason nga nagapati sila nga makilala ang ining mga suspetsado kag mahatag ang hustisya. Nagpangabay man si Peña sa mga pumuluyo nga kung sino man ang mayara sang ihibalo, makigaangot lang sa militar para sa makapulig man sa investigasyon kag siguraduhon man ang ila sini nga safety. Pamatian na to si 302nd Commander Colonel Leo Peña. Actually, in tandem kami with PNP, kakanta kami ng investigation pa rin, ongoing pa. And at the same time, meron pa rin kami mga combat operations na ginagawa in the area. At hopefully, magkaroon ng linaw na ito na magkaroon ng justice yung pagkamatay ng dalawa natin sundalo. Ang talagang tasking sa kanila ng kanilang battalion commander is to initiate coordination with the local local officials ng sitio for the upcoming local peace engagement na gagawin doon ng 47th IB together with the municipality of Sipalay. Kasi may mga local peace engagement efforts sila na ini-initiate just to sustain yung awareness na ginagawa natin sa community pertaining sa communist terrorist group. Samtang Action Rex nagpagawa sa inisyal na mensahe ang Armando Sumayang Junior Command. May aranas na initial nga message? Oo. Armando Sumayang Command? Oo, New People's Army Southwest Guerrilla Front. Ilagi na kumpirmar na silang may kilabtanan sa pagluthang sang duha ka aktibo nga miyembro sang 47th Infantry Battalion dito sa may sitio Kambugiot, barangay Kamindangan, Ciudad Sipalay kagapon. Pero wala pa sang dugang pa nga mga detalye. Kung anong datos nila? Correct, Action Rex. Wala pa sila kapadala sang, usually kapadala pa na sila sang ilaw lang at tingog mismo sa aton sa katapos ng media. Pero total Action Rex, dugang paninilang press releases man ang ipadala subong nga adlaw. Balita gikan sa Philippine Army, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Aboso, Aksyon Alvin Graba, standby anay sa BCPO nga balita, life extension vitamin D3 mga kaksyon. No? Ini ang rason nga ginarecommend tagid sa inyo nga maggamit sang life extension na vitamin D3. Supplementation gini para sa tanan. No? Ini ang dekalidad matin
Bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercial standby. Aksyon Zel Minardo. May shooting incident sa area sang Barangay 16. Initial nga report naton. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Ublaw ng dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, get ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na compose na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaong ka man rapulong tatugan ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda. Tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio, kay wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanan sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko
Pizza lang, adi tayo ng promoto. Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action! Report! Daligid lang mga kaaksyon kay may shooting incident nga nagluntad dira sa area sang Barangay 16. We have aksyon Zel Minardo sa ato sining linya. Aksyon Zel. Action Rex, no? Sa Bagbo lang gid ni naggaluntad dinhi ang shooting incident precisamente diri sa may Purok Adarna, Barangay 16. Ini ang area Action Rex, saling kita diri sa magpasulod ka, no? Sa may ETCS ka na magi? Yes, sa may ETCS extension, Action Rex. May mangga na diri sa may right nga parte, no? Kung going ka ini sa may west nga portion, Action Rex, no? So, subong makita nato na siri ang biktima nga nagkapungko-pungko ini siya Action Rex, no? Sa may isa ka tricycle, diri sa may atubang sang isa ka balay. Na sa aton diri nga pagapangusisa, ini ang victim, amo ini si alias Badjao, kag ang pangalan sunod sa mga residente diri si Mark Christian Lucenio, isa ka tricycle driver. Initial pa lang information nga nabaton mo, Mark Christian Lucenio. Amo ni alias Badjao ni si alias Badjao. Alias Badjao, yes, Action Rex. So Action Rex, no, ini ang victim, kung makitaan ta, nagapungko lang gini siya, no, sa may tricycle, kagati sa mga nakakita kagina, no, sa iya sini nga pilas ara sa may ulo, no, subong kung makitaan Action Rex, ang iya sini, no, nga dugo ga tagas na lang kay tungod ang ang iya nga ulo, bala duga sapnay na lang sa iya sini Action Rex nga abot ko, no, kaya ang iya nga plasada sini ang pungko ya ginasablay sa may tricycle sini. Way pa declaration ng kapulisanta kung anong status ang victim? Sa sabang Action Rex nakarap pa sila sa may sulod sini. Pero mamangkot kita dire sa may rescue. Ang rescue da do lapit-lapit si mo da. Amo na naman. Ara. Declared. Wala pa sila gano kay wala pa sila ka-declare Action Rex, no? Subo. Pero tikong tanawan mo, wala nagigiho ini ang victim. Pero ti mahulat kita sa declaration. Kay sino na tricycle man? Yan asang victim? Kung napungkuan nilang? Action Rex. Ginapungkuan niya lang. No, mayari diri ang family, no, kasi nito man no, kaya ang Iloy sini, no, area diri Subo. Taga dira man na sila, oh? Yes, ang mga residente na dre, nasa nga Purok Adarna ko na sa may Barangay 16 dre. Sir, kabate, kamugina sang lupok dre. Huwag ko diya gina, miss. Kamo ya, sir? Oo. O, mga pila ka lupok, sir? Isa lang. Wala ka mo kakita kung sino. Why? Ano na sa kapungko lang ginadad. Kapungko lang yan sa ginaya? Hindi niya tricycle lang ginapungkuan niya, sir, no? Kahit sino ni Panay sa tubang, sir, sa tricycle. Ilan ni Romel? Oo. Sa pagkakilala niya ni Alias Badjao, ano niya nga patasan. Laman sa kontra. Buhay man, mayo man siya. Hindi ko letya po na kanaginan. Dito siya na gano'n daw. Pila edad dyan, ha? Nakibot lang kong gulpe. Naglupo ka. Binaman guma lang niya. Sabi niyo guma lang. Oo. Tiwag ka po yung mga mga sir man. Sang... Oo. May Action Rex, no, dre may isa ka residente, nga taga Purok Adarna, kamuntar, no? Tuliyaw. Ang taga Tuliyaw, ari ka di kaginas. Ara ko daw. Eh, dito ako ginabyan mo. Dito akong kulit gina. Oo. Ay, naglabay kagina, Action Rex, no, naglabay pa ni Kuno kagina, sa may dre alagyan, sa may Purok Adarna man, ining si alias Badjao. At na mga pasadon, alas 12, sinisa nabatian nila, isa kalupok, titabi nila, kuno guma lang man. No, sino din nakakita, sir? Amang yung sitwasyon niya. Mga bata daw? Mga bata. Ang iyang ito mga bata man Action Rex, no? Kaya ang naka-info gani sa aton ang sa rescue man kagina nga na may nanawag silang hotline ng may-ari Drigin Tiro. Agati ang initial info kagina nga nabato nila do riding in tandem ko no Action Rex, no? Pero di confirm ta na karon pero amo na iya nga atong info nga nabato na kagina sini. So, ginahulat-ulat ang declaration nila si Action Rex, no, kay ang katapos ang rescuer. Ang Iloy to ni alias Badjao to? Di na to siya? Ang Iloy?
ang reaction Rex no nagaybe pa nagilibe on sini ang Iloya no nga nagasinggitan sila kay mapalapit sa iyang bata so hindi naman pwede no kay nakakordon na may ara na police line yellow nga kwanda ang area. Ara na ang sini action Rex no kag ginahulat na lang ni ang declaration no sang emergency response sini action Rex o kana sang rescue ang kapulisan tara naman da sa area. Ari naman action Rex no kagina pa man din sila sa may area sini. Si Cesarona kita mo da? Action Rex nag-call kasi iya may nag-ara siya sa Dumangas kay may hearing siya. Okay. Pagawing sa Iloilo. Oo. So ti amadane kaya ngayo kadi signal no sa may rescue kung ano ang ilang declaration sini action Rex. Lawas sa Iloyang arada gahilibion subong may mga utod pa da sa action cell. Ari mamangkot kita diri action Rex sa mga nakakilala sir may utod diri subong ang system. Ara man ni Iloy. Oo, iyan na ni Aridio. No pero ti action Rex no tinguan tabi nga kung maistorya na ni siya subong. Ang Iloy hindi panaguro magkuan gid ang utod ja ba si kun pwede da? Kay gahinibi pa sila tanan action Rex no. Oo, do ginatoy-toyan pa nila ang Iloy kido malipong no ga hilibion sini ang Iloy sang victim. No sa tiari ang mga kauturan niya no amawagid kay babalaan no ang sura sini sang victim Iloy kag sa mga kauturan niya action Rex no para pareho gid subong ang ari diri subong kami mga kabataan nga hindi no posible patanan na may nagkaralipong na dire no nga sige hibi kasi tawgan na isang rescue sini do bata pa ang nalipong sini nalipong mga kabataan ginasaway sa kapulisan kay gadot-dot man no grabe ang squatters area na action cell mo. Oo damo di sila katama ng mga kabataan nga dinasok man kagati action Rex no ang anangan talang ning makuan sila sa nga pahayag ini ang family no kay daw hindi pagid labas pagid action Rex gina klaro ta action cell ang process sang crime scene depende na sa mga otoridad naton kag sa rescue team no ara na dira ang ato sa nga medic sang Bacolod City Police Office. Action Rex yes. Matiyatang Iloy sang victim nagrinsilan kani kapang nasugo ko na sa kwas ng grinsil para baligya para bakal sang gatas ng bata pamper dula imiara kami malagi dyan ng grinsilan anong suspect na yung tiro sa bayo ano ang kaso isa ay naman kayo nakagwa ng taktiso na sabot na oo ng kabire sa nakagwa 2,000 Dubai naman Dubai na may away nakuha naman siya nagbago naman siya project amo lang green shell pang wa ang green shell amo bla kay may pamahog do sa yan muslima daway man sa panugin sa akon anong istorya sigo kagina duway man ano last nga oras kita nay isang aga lang pagaling niya gabiyahin na siya tricycle duway wala ni siya gabiyahin ano na lang gito pantay ng bata yan duway nalabay ako siya ginalaglakat ko mo ang nagtiro to kuno riding tandem mutaway ko ba pamahog siya way man nagbigat na tiruan siya way nagbigat nga laot sa bayba muslima way na siya gindaot bye. Why? Ato na duga to sa advice yung mga nagapabunit. Kwanto yan ng mga lain ko yan. Why ko siya kapod yan? Lain ko yan? Hindi. Why kapod yan? I-confirm na namon siya si Mark Christian Lucenio. So, Action Rex. Sila na yung ganay? Mga 27 ko. 27. May bata sa isa, no? Sa kabilong bata. Action Rex. Yes. Diba, Action Rex, no? I-confirm ta ang victim, amo si Mark Christian Lucenio alias Bajao, 27 years old. No, kagati, sinisa kay sa nanay niya, no? Sino itong alam nanay to? Nanay pa. Ano na lang, Michel? Kaya na ang binta ng Angel, ginakasin niya lang. Kaya gusto ko, hindi ba itasin niya, baka lang magatas sa pampers. Ang mga bugas, amo na unahon, importante. Ay, may kabisyon siya, ay. Kabisyo mo tayo. Okay. Sasabong na ka. Pero, kung sugo-sugo, runner-runner, simat? Kuhan mo ba yun? Mas basi ba yun? Ano ka ni pangalan sa nay? Angela.
Action Rex. Si Angela Losenyo ang Iloy, Si no? Ma'am Angela Losenyo, no, mismo sa iya ginkumpirmar niya nga nagagamit-gamit ini ang iyang bata, no? Nagabisyo-bisyo man gamay. Kagati Action Rex sige na nag-inaway sila kung nang ginakiga niya ini ang iyang bata kay ang bintas ang green shell na do gina-cash in niya kon Action Rex. Sino no? nagakigto siya? Ang Iloy? Ang Iloy sa victim. Oo, kagati Action Rex, no? Ang gusto lang tani sa iyang Iloy sinibakal pampers kag gatas, no? So, Sa bata, alas 9 na sila kagina sa aga ang last nila nga kitanay, no? Kagati sang pagkitanay na nila Action Rex, no? Asang sinina nga nagapulo pa huway di siya, yung to kagina nabatian diri sa mga residente nga isa kalupok. Pero tabi ka nila, no guma lang itong nagalupok Action Rex. No, so Action Rex yung confirm sa rescue, no, patay ini ang biktima, no, bago lang patay. Based sa declaration sang rescue team, sino nang rescue unit na? Ka emergency ni Action Response Rex. team, no? Oo, response team. So gin-confirm na nila nga dead na ining biktima nga si alias Badjao. Dead on the spot Action Rex. Dead on the spot. Declaration. Di nang igo iya sini Action Cell may ara na? Action Rex akon kagina nung pamangkot dere kay ginakitaan gina sa mga residente ara sa ulo sini Action Rex. Do kagina ganing explain sa sagang tapos do naglapo sa ulo mo to kagina nga basang nakakita dere nung residente kagina nga si Manong. Pero kasi sagwa pa lang kagina tagaan kami information nga pagkakita sa pagpalapit nila isari sa ulo sini ang igo sa biktima Action Rex. Sige, balikan talang kada karon Action Cell base may mga additional nga mga information na tipon-tipon na lang da kay kompleto naman ang ato sini nga detalye Action Cell. Yes, Action Rex, live kita diri sa Purok Adar na Barangay 16. Ini sa Action is Zil Minardo, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action, Radio. Thank you. Salamat gid Action Zel Minardo. Balita gikan dira sa Barangay 16 sa Purok Adarna. Isa ka shooting incidente ang report nga patay gid ini ang biktima nga si alias Badjao, no? Nga taga Barangay 16 sa Purok Adarna dira based sa declaration sang City Emergency or City Response Team nga kadtuman dira sa area mga ka-action. Asto sa motibo kag sinong suspect way pagid subong nagapatigayon pa sang investigation ang ato sini nga mga kapulisan. Bantay lang ninyo sa Facebook Live sang Action no Radyo Bacolod kay sige pa man si Action Cell sang pag-live dira sa area mga ka-action. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang mga ka-aksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Te, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala. Nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung ba lang isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka sekundary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Ihanap na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyo man time nga makaswerte. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:20 na nga ton oras 1:20 na mga kaaksyon. Way gid nga sabat si Police Major Robert Injape sa Sagay City PNP angot sining na kuryente bla kaluluoy maning pahinante ang helper kagang driver ni sang isa ka trucko nakasangit sa kuryente ang ila sining tracking patay ginis lang duha ining helper kagang driver mga kakson dugay-dugay basikon maka tiyempo si Police Major Robert Injape mga kakson. Kaduan tanay sa aksyon Alvin Graba sa Bacolod City Police Office. Ining si Ulysses Karampatanabla nakapiansa na kuno sa duha ka kaso mga kakson. Plus ining duhaman ka kaso nga paglapas sang RA 9165 batok sa drug pusher nga nadakpan kahapon sa drug by bust operation ginahanda na sang CDEU.
Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na ragsaging kumpirmar ni Police Station 8 Station Commander nga si Police Major Jory Puerto nga temporaryo na hilway si Ulysses Karampatana ang ginatudlo suspect sa pagtiro patay si Scout Ranger nga si Private First Class Edmark Iwayan kag pagkapilas man sa tag-iya sang Tulips Restobar nga si Jobert Vicen sa diin madumduman sa aton sini nga tagpalamati action break ang insidente na tabo una pasado sang aga tinalikdan nga Miyerkules o Nobyembre 16 sa sulod mismo sang Tulips Restobar nga napahamtang sa Lacson Extension along Purok Hollow Blocks Barangay Singkang Airport diri sa siyudad ng Bacolod. Nawasunod diri kay Police Major Puerto como ang kaso ni Karampatana Action Rex available sabto lang Miyerkules alas 7 sang gabi temporaryo ini nga nahilway ini si Karampatana matapos nga nagapian sa valor 120,000 pesos para ini sa duha ka kaso homicide kag frustrated homicide. Pero sunod kay Puerto Action Rex Martes nga adlaw bantay sarado ni siya si Karampatana matapos nga nagwa makadali sa ospital para personal balang nga magpatulong sa police station number 8 ini si Karampatana kang aging kuhaan Action Rex ang mugshot kag fingerprint kag liwat nga ginbalik sa ospital. Ari Action Rex ang pahayag ni Major Puerto. Sa Wednesday sang gabi, nagawa ang release order rin nag-bail siya at nag-20 ang utang sa iyang bail. So, pag-wine hospital, pwede sa kanito sila palay. Hindi naman siya under police custody kaya nag-bail naman siya. Karon sir, nagpabili sa gyapon si Ulysses Karampatana sa ospital sir. Pag-release siya sa Wednesday sang gabi, wala ito pantay police mo kasi bail na siya. Wala pa ko na para sa hospital Pero probably na siya kung ano siya kayo, okay naman siya kayo, nakapakat naman siya. Pila ka kaso ang iyari sa iya ginatubang karon? Ang in-file ng mga kaso ito, homicide, frustrated homicide. So, ma-available mo na. Ang homicide, atong napatay, ang frustrated homicide, atong gintiro, lang si Jobert Bisi na tagiyab lang. Natirawan naman tumabi. Frustrated homicide ang ginfile na kaso dito. Pero nagawaan niyo siya sa kamahing gamang sa nga payag diri ni Police Major Jory Puerto. Sa dugang paginaton nga balita gikan sa Bacolod City Police Office kinahulat na lamang ni Police Lieutenant Joven Mogato ang tagpamuno sa City Drug Enforcement Unit nga nag-resulta ini sa ila sining pagka dakop bala aksyon na Rex ang isa ka ginaaligar drug pusher nga si Jonathan Estolero 36 anyos matapos nga nagbaligya sang illegal nga droga sa pulis. Sa karon ang ilan na lang ginahulat amo ni ang resulta sa illegal nga droga nga ginapadala sa PNP Crime Laboratory dito sa Negros Occidental Police Provincial Office. Nawa sunod diri kaya Mugato ining si Estolero ang yara gali sa listahan sang CDEU bilang street level individual kag gina-monitor gid ang iya sining illegal nga aktibidad and ang sa sulod sang isa ka semana o kon after 1 week rather action na Rex natuldukan gid no ang iya sining swerte matapos nadakpan kahapon through bypass operation kag nakuha sa iya ang ining 25 o 25 ka gramo sang suspected shabu. Ari ang pahayag ni Lieutenant Mugato. So, sir, kung kita naman natin ng mga papeles, pinahulat na lang natin po ang result ng seriously report at pinahanglat na pagkakalap sa dato sa si Jonathan Estolano, sir. Ini si Jonathan Estolano, sir. Ano ang classification niya, Lieutenant? Ay, suspect level individual. Tapos araman sa ating panos sa personality. So, Rex, ang kamahing gid lamang sang pahayag diri ni Lieutenant Mugato. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 26 ang atunura. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa BCPO mga kaaksyon, no? Bago gid lamang nagsabat si Police Major Robert Injapis ang sagay City PNP ang aksidente nga nagluntad dira nga duwa ang patay bangod sang pagyungyong sang kuryente area kuno sang Cadiz kagara na sa Cadiz City PNP ang investigation mga kaaksyon, no? Hulaton tan lang siguro kay from sagay pa swingon tan lang si Action Roger Gotib sa Cadiz City PNP para makuha ang detalye kung sino ining mga biktima nga duha gid ni lunsay. Grabe ang driver ho nagkapanaog sa salakyan ara sa guma nakahapao na plus ang iya sining helper ara man sa unang piyak nga portion mga kaaksyon sang tracking, no? Grabe man ang kuwan sang kuryente, no? Evergreen Herbal Capsule anay kita para sa may mga constipation. Ang constipation ni mga kaaksyon iloy-iloy ni sang tanan nga mga diseases, no? Evergreen Herbal Capsule gintingob nga porsa sang 7 para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Quality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration o kon FDA. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas mga kaaksyon. Para sa dugang sining kasayuran, sarang lang mag-text or magtawag kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore man sa inyo sining nga lugar. Evergreen Herbal Capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Hingagawon tanay balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Duwa kadlaw nga training workshop sa POPS Plan sa Banwa sang Calatrava ginpatigayon sang DILG mga kaaksyon. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon na Rex duwa ka adlaw nga training workshop sa Department of Interior and Local Government DILG angot sa Peace and Order Public Safety Plan nga sadtuan ay ginatawag nga Integrated Area Community Public Safety Plan ang ginapatigayon sa Banwa sang Calatrava nga magatapos karon nga adlaw. Action Rex. Ginapahayag ni Rodolfo Legaspi Jr., DILG Officer 5, kaga subong man chief sang Monitoring and Evaluation Section, kaga isa sa mga resource person sa mga kaywatan ginsiling sini nga ang mga local chief executive ang ginamanduan sa sulod sang 200 kadlaw sa pagpungko sini sa pwesto kinahanglan ngayon sila ang magadihon sang plano angot sa ila Peace and Order Public Safety Plan o kon POPS Plan nga mangingiya nila sa sulod sang 3 ka tuig. Action Rex. Dugang pa ni Legaspi nga kon wala sang Peace and Order, wala man sang mga investor o kung negosyante nga maganegosyo sa ila lugar kagapiktado man ang pag-uswag sang ila banwa o kung syudad. Partisipante sa ni Action Rex sa mga kaywatan ang Municipal Planning Development Office MPDO nga nagaserbi bilang chairman, kaupod ang tanan nga mga ahensya nga lokal sakop sa banwa sang Calatrava. Yareng tingog ni Rodolfo Legaspi sang DILG Province sa interview sa Action Radio. Sa tingin at atot ng mga local executive upon the assumption of the office, may ara sila sa 200 days to formulate ang program plan. So with that, so ginapalitay ko na Calatrava subong may ara sining activity para agad ma-formulate ang ilang Peace and Order and Public Safety Plan. Kinaistudihan ko din natin kung paano natin magtanuhan agad
uswag man ang kalatwag dito sa prison order. Kita nagapati nga kung wala sa prison order, no, isa na nangangamatid ng mga investor, mga business establishment, o ang development mismo sa isa ka LGU. Report gikan sa Banwasang Calatrava, kaaksyon niya Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Nelson Patiño. Mga ka-aksyon, pangot gita sa aton sining orasan, no? Pasensya gida, ang way ta malabutan pa karunan tanang ina plus ining report gikan sa area sang syudad sang Cadiz kay Aksyon Roger Gotib, no? Langalang ta sa tiyempo, mga ka-aksyon namon sa kahanginan. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dirigid lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod ka edisyon.